sa tion nga ako nagaisahanon. Nga sa tion nga ako nagakatumba. Ikaw ang mapabangon sa akon. Nga sa tion nga ako ginalapag sang akon pareho. Ikaw ang mangapin sa akon. Pero wala ka! Ipabayan mo ako! Ginatilawan mo bala ako? Kung do'ing kutob ang akon kabakod? Ang akon kaisog? Agad nga atubangon ang mga pagtilaw nga ini sa kabuhi ko? Kung ginatilawan mo ako, sige! Deal! Hindi ako magpalingkang sa imo. Hindi ako mag-atras sa panghangkat mo! Atubangon ko sa may kaisog, kagkabakod ang tanan nga pagtilaw nga ihatag mo sa akon! Atubangon ko! Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malimot. Bakit bang bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay Palamagkutanon sang isa ka tinuga nga puno sang paghinikip, pagkasubo, kag mga pagdilaw sa iya kabuhi. Malampuwasan ay haniya ini? Sino siya? Ano ang iya manging kabuhi? Isa naman kamatahong kag makatalandog kasing-kasing kasaysayan ang amon ipabati sa inyo. Dili sa amon matahong nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Isa naman kaproduksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, BYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radio. How a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Kamot ng kamot. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag
sa gihapon kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, kantayin nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
can make a person sane. What good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Kagkaron, sa kasupon sa aton matahong kag makatalandog kasing nga palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. To be. This is me. This is me. This is my. Bah, si Trudis. Nagabarawag. Sabdon ko. Hello, love? Love, sadiin ka! Love, nagaibi ka? Na, Sadiin ka na! nagapakanto na ako sa ospital. Lalo ka? Love, si Mama! Ha? Nga, lalo si mama. May malaking na tabo kay Mama. Igagaw ko din sa ospital sa Bunggit. Critical ang kondisyon ni Mama. Ginatake siya sa kurason. Ano? Yes, love. Ginatake si Mama sa kurason. Kinatulabangan niya sa Bunggit sa ospital. No! No! Diyos ko na yan. Si Senyora. Wala gin makaluwas si Senyora. Patay din siya. Nung hindi ako makapati nga matabuin ni kay Senyora. Kayo na sa pamatyang niya kain na. Magani, pagaling ko kaina, nagkakatulog siya. Dason, napiyungan ako, kaya daw natuyo ako eh. Dayon, amo na to dayon. Nabugtawan ko na lang nga nagkakirig-kirig siya. Nagapamwersa. Amo to nga nagsalasalaman ako dayon kag natawag ako sa doktor kag nurses. Ay, wala ganyan Oh, wala na si Senyora Asuncion. Patay ng ama naton nga sa pagkabuot. Wala na siya. Dayating. Kabalo na si Sir Pancho nga patay na si Mamaya. Ambot, Lourdes. Ay, makaluluoy man si Senyora. Patay na siya. Diyos ko, si mama. Ano yan ang natabos sa'yo? Ba, si Trudis, masugat ako. Oh, love? Love? Oh, Si Mama. ano natabo? Ano si mama? I'm sorry. Pero patay na si Mama. No, no! Okay din magtrabaho si Virgie. Ang findings ng pagkapatay ni Mama, atake sa korason. Cardiac arrest. Karon wala na ako sa problema. Ang utod na lang ni Pancho ang problema ko. Kag kung masayron sa akon ang tanan nga propiedad sa mga Saragosa, isa naman ang isunod ko. Kag kung patay na siya, ang tanan nila nga manggad, mangin ako na. Ako na ang manggad sang mga Saragosa. Ako na. Patay na si Mama Trudis. Ginbayaan na niya ako. Love, wala na kita sang mahimo. Oras na ni Mama. Kag pagbuot ni Lord nga kuhaon siya. Kasakit pa namdumon nga napatay siya ka. Wala gay kami makasubilanon. Maayo pa siya sa basulod na to siya dito sa ospital. Hindi ba?
Aha. Ano gibalang natabo kay mama? I want an explanation. Ano ginaginahan? Nga ang ginatake si mama sa kurason. Love, ang findings kay Mama, cardiac arrest. Ginatake siya sa kurason. True this. Gusto ko mahambal ang doktor ni mama. Huwag di ako. Makikisugilanon ako sa doktor ni mama. Oo, oo, love. May naglupok na ugat malapit sa utong ni mama. Kabangdan niya yung cardiac siya. My God! Makaluluoy mo si Mama. Gintinghuan nila nga i-revive si mama, but wala na. Makaluluoy si Mama, love. Ang habal, doktora. Mas maayaw ko nung nga napatay diretso si mama. Tungod ko nung kaluwas siya. Living dead man gihapon siya. What? Sa inari siya natabo kay mama. Doon di ako makapating nga mapatay siya. Love, batuno na lang natin ang tanan. Bisan masakit sa aton ang pagkapatay ni Mama. Wala na kita sang mahimo pa. So, anong plano mo? Paibalon ko ang sister ko sa natabo kay mama. Kunin ang gusto mo, love. Sa di natin ihaya si Mama. Sa mansyon. Dito sa chapel sa mansyon. Dito natin ihaya si mama. Kunin ang gusto mo. Ikaw ang matuman. Tawagan ko sa busin ng Olivia. Kagpabalon sa natabo kay mama.
mamati namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong kag negosanon, inyong Mga panahong nais mong malimot, bakit ba ang bumabalakid ng mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang galyat, suliranin di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan! Ay, Diyos ko! Patay na si Senyora Asuncion? Oo, nang. Buwas sa aga, maabot ang iya bangkay sa mansyon. Sa chapel sa sulod sang mansyon, ihaya. Ay nga, amanhaw. Ano ang natabo ka Senyora Asuncion? Tamara na siya maginawa, ah. Ano ang tamaran na ginhawa man? Tarungan ganit ko makasabat ka sa akong Lourdes, ha? Ay, sinang Rosita, bala mo. Siyempre, kung patay ka na, kung diway ka na nagaginhawa, eh. Ang siling, kuya. Ano ang kabangdanan kung nga napatay si Senyora? Cardiac arrest, ah. May naglupo kuno nga ugat, malapit sa utok niya. Ay, abaw, Diyos ko. Amo man ang nabatian ko kay Day Ating. Ati, kung sa mansyon ihaya si Senyora, makaduaw pa ako kag makatanaw sa iya. Pati bahala ka daan nang, ah. Ay, nang, hindi ka ko magdugay, ha. Mabalik na ako sa mansyon. Wala ka pa ka rin makadalo sa bata mo, manakat ka na. Sus, ah, ginakapoy, Kuya Balan, na. Hoy, Lourdes. Gin pa konsulta ko bala si Maria, ha? Manperting hilanat niya. Ay, tinapakonsulta mo naman na gali. Ayaw na siya? Oo, Medyo, alangaang pa siya. Dahil sa nagligan nga pertig, sa iya kainit. Ay, tipain na lang, bulong Balan, nang. Aring kwarta. Aring kwarta ang ginbayad mo sa pagpakonsulta mo sa bata. Ang sobrada, imo na lang. Pwerte ka bala, Lourdes mo. Oh, Dula ka sang kabalaka sa bata mo. Do hindi mo yung bata si Maria. nang? Ay, ahay. Kaluoy mga Senyora Asuncion de Ating. Ay, ang sa kasubo, Ay, bisan kami nga nagabantay sa iya sa ospital. Wala nga magpinsan nga mapatay siya. Nga maayo naman ang kondisyon niya. Ay, tuod ka na Ating. Ay, tinga nga nagamo to sa Senyora, yaw. Manggani natulugan lang si Lourdes siling niya sa akon. Kag nabugtawan na lang kuno niya nga nagakirig-kirig na si Senyor. Ay, ba, Diyos ko. Ay, wala ko to abi na tabuan mo. Nagkanto ko sa kantin kay may baklod ako nga dulce. Ginbayaan ko siya dito sa kwarto ni Senyor. Hindi pamangkot mo si Lourdes kung anong natabo kay Senyora de Ating. Pamangkot Amo malang na ang sabat niya sa ako. Ay, ang tanan bala nakibot gid sa balita day Ating mo. Ay, di bisan sino. Makibot gid Ang mga taga-asinda ay abot kadamo sang nasubuan sa pagkahibalo nila nga mo na natabo sa kay Senyora. Sa kabuot nga daan sa kay Senyora, maluluyon pa. Ay, ambot. Kung mag-amo sini nga patay na si Senyora, mahalin ko di sa mansyon. Ano? Oo, Diday. Mahalin na lang ako diri sa mansyon. Ay,
Yepeng! Ari na si Trudis. Malayo pa. Nagayuhom na siya. Virgie? Malayo pa. Makita ko na ang yuhom mo. Good work. Believe na ako sa imo. Oh, ano ba lang hambal ko sa imo? Sigurado ako maghulag, Trudis. Wala sang palso. Believe gid ako sa imo, Virgie. Masaligan ka gid. So, arang gansilin ko sa imo nga bonus mo. Daw ang sobre ngayon eh. Ang kulang sa bayad ko sa imo. Oh, Kag ang bonus mo sa maayo mo nga trabaho. salamat, gid, Trudis. Ara sa sulod sang sobre ang round trip ticket mo pa Singapore. Ha? You mean to say, mabakasyon ako sa Singapore? Oh, hindi pa lang yung inang ginapangay mo sa akon. Kaya kinhatag ko. Oh, salamat, gid, Trudis. Salamat, gid. You're welcome, Virgie. So, good luck and happy trip. Kabay pa nga maging masadya kag memorable ang bakasyon mo sa Singapore. Oh. Nasiguro ko nga mangin masadya, gid, Trudis. Thank you, gid. Sige. Happy trip. Enjoy, Virgie. Okay. Idok, kay balo na kamusang himuon ninyo, ha? Kulaton ko buwas ang resulta sang ginapatrabaho ko sa inyo. Good. Ipadala ko buwas ang kompleto nga bayad. Kung okay nang ginapaobra ko sa inyo, Okay. Sige. Bye. Kay balo ako nga hindi ka masaligan, Virgie. Gani, samtang wala ka pa sa problema nga ginhatag sa akon, unahon ko ikaw nga pahipuson. Kay balo ako sang hampang mo eh. Kung dakong ibayad sa imo, makagat ka. Kag kaya mo ako nga balis karon. So sorry ka na lang, Madayon ginang bakasyon mo. Hindi sa Singapore, kundi sa impyerno. Life Extension. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe.
Aksyon Radyo. Magkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radyo. Funny how a lonely day can make a person say, what good is my life? Funny how a breaking heart can make me start to say, what good is my life? Funny how I often seem to think I'll find another dream in my life. Till I look around and see this great big world is part of me and my life. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasupon sang aton matahong kag makatalando kasing-kasing na palatuntunan. This is my life. Saya kasaysayan. Maria Mestiza. Musical scoring, Elmar Payan-Bayan. Special sound effects, Jimmy Belonio. Recording engineer, Jorzal Haina. Ginsulat kag sa direksyon sa ninyo alagad, Annery Merabel. Isa naman ka produksyon sang MBC, Manila Broadcasting Company, DYEZ. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Sometime when I feel afraid, I think of what a mess I've made of my life. Crying over my mistakes, forgetting all the breaks I've had in my life. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. The Adventures of